Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Mayong hapon naman sa itong mga palangga nga mga tagpalamati kag syempre welcome sa Biyernes nga edisyon sang This Is My Life. Karon iyang adlaw syempre pet sa 24 sa bulan sang Abril. Gani sa itong dala mga palangga nga mga tagpalamati, relax lang. Ang inyo kubus nga alagad si Tito Will makaupo ninyo tugtugtak na alas 3 sa sini iyang programa. Na, kamusta ko nakapanyaga naging mandera? Kalain sang init, ma? Anong epekto sang init sa inyo dera? Well, anyway, sa kutob sa maton malabutan sa siniiya nga hapon, sa inyo dira tagsa ka nahamtangan anong dalagan sang panahon da sa inyo masingking init magalumon ba diri sa amon sa dakban wasang Bacolod manami ang panahon tungod makita kag mabatyagan ang kasanag kag kainit ni haring adlaw pero ang epekto sa imo lawas indi nami kundi maglingin ulo mo sakit imo ulo mangluya ikaw na pagkatapos indi lang mapaktan karon naman dugay-dugay may ara iya tendency nga manalithi hindi gani mabubo lang gamay ang ulan pagkatapos wala naman init naman nga sa diin aton dapat inahalungan kay ara ti tuod gid man gauso ang sipon kag ubo di ko magsala-sala kada kag hindi magnami may once nga infected ka ti hindi gid siya trangkaso ang tupa mo kani halong-halong lang kung magtupa ang winisik sang ulan sa nagasingkal nga kainiton sa simento kag tupan matupan gani ang sungaw sang semento, ang sungaw sang aspalto, ang sungaw sang duta mahaklo mo. Kaya, among siling nato nilabi na kung maluya-luya ang lawas mo, kung may ginabulubatsyag ikaw maghinay-hinay gid. Sa aton dira mga senior citizens, siyempre, ang aton mga kabataan, mga ginikanan, pahinumdom lang, remind lang sa aton mga kabataan sa mga dapat na aton himuon, adlaw-adlaw, gid nga tanan, magluwas sa paggamit sa aton nga face mask na. Ang paghalong sa karon nga panahon, himuon tagid kay tama, kabudlay. Ilabi na kung wala, ikaw kuuton sa imo bulsa, in kaso por kaso, may problema. Kadasig sang aton sini panahon, kadasig sang inadlaw, di lang mapaktan dason simana, end of the month na. Matapos ang bulan sang Abril, masulod naman ang bulan sang Mayo. So, ano panyaga tada man? Ano ang suday naton paniyaga dira na busog ka mo? Nami may utan kag isda tinula lang may isda dason may ara kamuda na timplang pampabugnaw. Nami gidya, nami gid makainom-inom sa mabulubugnaw pero sa mga hindi pwede hindi na magpaninguha. Hinay-hinay lang ara lang basta may tubig lang tang mainom. Importante is hindi ma-dehydrate ang aton sinilawas. Kinanglan mi ara kita sang nagakaigo nga supply sang tubig sang fluids sa itong sinilawas para hindi magmala ka magsakit ang inyo ulo kag tangkugo ilabi na kung kamo iya hypertensive o kung mataas ang inyo dugo no nan
Okay, sa malabutan sa liwat sang aton pagpangalagad sa siningapon magluwas diri sa Dakbanwa sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, bugos nga isla sang Negros, bugos man nga Western Visayas. Sa mga kaiping naton nga mga kaislahanan dira, kumusta man? Kag sa mga nakaupod man sa aton online, paagi sa FB Live sang Action Radio Bacolod Facebook page. Ay mo ta man lang na kunara ka mo dira naka-online, kung pwede pa man lang naton ma-like kag ma-share ang This is My Life kag tanan man nga mga public affairs program sa Action Radio Bacolod, kag ang mga balita dira nga mga dalagko nga matipon sa amon sa News Center, para inyo man mapahibalo sa tanan sa inyo mga kaabyanan kag kapamilya nga atuya sa mga malayo nga lugar sa iban nga pungsod. Bisan paano aton sila malingaw kag ma-inform nga amo ining nagakatabo diri sa amon sa karon. Busy ang tanan man, hindi man sige tanan Tita Wilma, kundi ang mga supporters ang mga kandidato sa karon iya mong busy sa pakadto pakari. Ang mga supporters nga nagapanghatag flyers, mga giveaways nga ginapanghatag sa mga botante. May mga anak maghinay-hinay man kamo, bitbit man tubig, kabalugid kita, may mga supply man kamo pero extra careful man. Kagang inyo man mga face mask, hindi man ninyo pagkalimtan. Kagabi si Rom na mga 6:37, kita pa naton mga pamatanon, ara sa mga higadigad sang dalan gapang sulod-sulod sila panghatag sa mga flyers. Tikay ni nga mga kabataan, mga resistensyado ini pero hindi gid magsalig ha mga anak ha. Okay na. Okay lang gid Tita Wilma. Kay kung lang tawon naton gani sa karon, kung bisa nakapabakuna ka na, may booster pa. May ara na naman gani sa karon ginaduso iya na ang second COVID-19 booster na para sa mga immunocompromised. Ginatanaw na madason nga si Mana. Ginpabutyagin na sang aton sini nga DOH Secretary Francisco Duque III. Ang aton sini nga tiglikom sa kayong lawas naghambal siya nagpabutyag sa kaina nga ginaprobahan na already approved na naaprobahan na ang rollout sang ikaduha nga COVID-19 booster ari para sa mga immunocompromised person. Siling niya na gani, siling niya sa karon, niya ginaprobahan naton ina base man sa rekomendasyon sang Health Technology Assessment Council ang ikaduha nga booster dose para lang sa mga immunocompromised nga mga pasyente. Ay nang mga maginabatsyag, suprer nga balatian kag medyo problema na mamakadlaw na naman kita na kagang hambal naman ni Duque ini nga mga pasyente ginalakipan sa mga pasyente nga mga may cancer, inay ko po ay na mga recipients sa mga organ transplant kag ang mga HIV AIDS patients, kag iban pati magwa ina siya na suno sa iya magwa suno sa iya sa ila implementing guidelines nga gindihon para para na ina sa masunod nga semana ti masiling niya ma-roll out na gid ina next week. Pero gin-stress out man ni Duque nga mga frontline healthcare providers kag mga senior citizens hindi pa covered para sa saligan nga rollout sa ikaduha nga booster shots masunod nga semana. Kag ang Food and Drug Administration o kun ang aton sa ni FDA gin-grant Manila ang emergency use authorization o kun ang EUA sa ikaduha nga booster shots para naman sa mga senior citizens, sa mga immunocompromised, kag sa mga frontliners na munahambal sang Department of Health. Di ka ba luman kita kung ano ng EUA, di ba la? Emergency Use Authorization. Isa ina ka-authorization yung issue para sa unregistered drugs kag mga vaccines sa
public health emergency pareho sa COVID-19 pandemic. Ati, amo nang aton naman nga balantayan kung maumpisahan dason si Mana. Ang mga may ginaantos dira nga mga balatian as mentioned ni Tito We. Ay ho, sige lang, hinay-hinay lang ta. Okay, kag maghalong-halong himuon tagid na ha. Oo na. Bisan magsiling sila da nga ka-istrikto, kag-istrikta sa imo. Bay ilang da importante is ginahatagan mo man proteksyon imo kaugalingon, wala sila kabalo pati sila gali ginatagaan taman proteksyon. Well, anyway, okay lang ina Tito Wilma. Oy, ang inyo gali nga mga mensahe karon, ha? Inyo mga mensahe, inyo man mga reaction, ara lang ha, pwede gid ka mo maka-text sa aton sini text hotline as the 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Dira ninyo, matyagan ko, nagwisik ng ulan sa amon sinibubungan sa Guam. Man, halongin nyo na, Okay, sa inyo naman mga reactions karon at text hotline naton. Kagara man naton chat room sa aton sini Facebook page ng Action Radio Bacolod via FB Live. Ay reactions, suggestions karon, recommendations, para sa aton sinisulat nga mabasa man sa sini nga hapon, reaction sa ginatag naton nga information, angot iya sa second dose ang COVID-19, sang booster sa COVID-19 vaccine. Kag magluwas man sinaton man mga horoscope, karon nga hapon pagi sa aton man tag sa zodiac sign. Bantayan ina. Ay launa 55 Action Radio Philippine Standard Time, hindi anay naton pagkalipatan siyempre ang mga produkto sang Dr. Alfred's. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay siguro. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang Okay, manamyaw tayo na sa mga naka-online dira. No? Sa mga naka-online, hi and hello, good afternoon. Yes, sir. Raymond Medis Manangkil. Thank you, Gid. Salamat kag mayong hapon lang dira sa imo, sir. Yes, Raymond Medis Manangkil. Kay Ma'am Marjorie Ward, good evening ko no. Ma'am, thank you for the flowers you sent ha. Kag sa beautiful heart mo. Ma'am, thank you, Miss Marjorie Ward. Ha? Aha, good PM to Wilma. Always gid kami ga-monitor sa agisan. Tamyaw ko Mama Rakding kag Papa Tony Gabadan nga nagapamati samtang gapahuway-huway. Salamat gid. Salamat gid mayong hapon. Dira kay Ma'am Mangin may nalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon. Eileen Rojo kag kay Tita Wilma. Yes, I am watching. Good PM, Action Wilma. Yes, Sir Rufino Era Gabino. Salamat man. Salamat gid sa imo. Ada gid yaw. Ang smile ni Sir Meleli Uligo with matching heart. Pamo ka na bala na? Big heart gid yaw. Sir, love you all. Hambal ni Sir Meleli Uligo. Salamat gid sir ha. Okay, I am watching you Sir Rufino. Gingaray Jubel or Jubel Gingaray Degia. Watching live here, Tito Wilma. Mayong hapon. Tagadiin ikaw, Jubel. Okay. Ara lang sila ko no nagaupod sa aton live. Live sa siling ni Sir Mileli. Live sa 3.0 version. New MM's Bunny Cafe sa Kalayaan Highway, Dormitel, nasa Aranete Street, Barangay Tangob. Watching 24/7 sa ARB. Salamat kay Sir Mileli. Tamyaw ya lang si Ma'am Vanessa Starr kag Doc Mayo, Jinky Dialegdon, Noel Amar kag Sir Alex Montesa. Salamat gid Sir Mileli.
Kulot Ako Jimeno. Wow, what an account name. Kulot Ako Jimeno. Shout out kay Bugart Kokoy. Chris kag Janjan nga nagamiss klasimento da abaw hinay hindi ka mo mabasa sang ulan ha basi ba tiyagon yung ina na ginatamyaw ka mo ni Kulot Ako Jimeno Bogart si Kukoy si Chris kag si Janjan. Hello Ma'am Jean Officer, how are you? Kamusta ikaw? Salamat gid sa big heart. Tita We, good afternoon, watching live ako dari now sa my Celine Homes. Please tamyaw di sa akon. Isa naman ka friend. May isa naman siya kuno ka friend. Si Desiree Aguilias gapamati diri. Diri diyan now. Upod sa akon. More power and God bless you and your family, Tita We. Thank you, gid Ma'am Virgil Pinda. Thank you, Ma'am Desiree Aguilias. Salamat man sa imo. Ma'am Richelle Fulgencio Susana, mayong hapon, Tita We. Hello, Ma'am Ana Sinoro. Mayong hapon man dire. Kamusta ang La Carlota, Ma'am Sinoro? Way nagaulan. Salamat gid, Ma'am. Gadula-dula, bala signal. Gadula-dula imo signal. Tibas-ibas kong hangin sa inyo, dara. Piloriana Pilario Moranta. Piloriana Pilario Moranta. Watching from Earth. Wow. Dukadalom siya. Ma'am, Ma'am Piloriana Pilario Moranta. Watching from Earth. Ari tatanan sa Earth, di ba? Pigaw gid signal nina, signal namon or signal mo pa mo kaya bala. Good afternoon, Ma'am Wilma. Have a blessed Friday. Octave of Esther. Yes, Ma'am. Octave of Esther. Ikapila na gani nga adlaw sang Easter 4, 5. I think na 6 days na kaya tentagina sang online nga mas mga sang aga sa online mass. Stay safe always. God bless you, your family circle, and more power to ARB. Ma'am Elizabeth Gamala, thank you, Gid, and good afternoon sa imo dera. Shali Angko Aros, hello. Good afternoon lang dera sa imo, and thank you, Gid. Kay Christian Bea Dalisay, kay Rinaldo Poderoso, mayong hapon man kay Raymond Medis Manangkil. Good afternoon. Okay. Araman si Lemar Hipitulan, kag si Ruel Arinial. Salamat gid sa inyo. Okay, enough lang na anay. Karon naman para sa atong sa greetings. Thank you, Gid. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Mangin may nalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga
mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho.
Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Gusto na, mayong hapon lang sa Bugusman nga pamilya. Kay nang Lulit Castro, dira man sa may Camellia sa Talisay City. Hi and hello lang man sa inyo dira tenente na. Good PM, Tita We, kamusta na dugay? Nagid wala na ko ka-text mo program. Bao, liog tamyaw sa Iska Palaw family. Salamat, Tita We. Mimi Iska Palaw. 3044. Di salamat nga naka-text ikaw. Na? Tamyaw lang tuto Migi sa nga Shanda Alicia. Halini na kay 0786. Salamat man. Good PM man kay Tito Toribio. Okay, Tito Toribio. Kag yes sa Toribio family, ga-monitor always sa Barangay Talaptap La Castillana. Wow, salamat gid sa inyo. Angat? Kag good PM, Tita Wilma, monitor lang ko diya. Ay, hindi Rona, kasi itong sa ni text hotline. Kay hindi Rona, Rihida Turava, dira sa may Valladolid. No? Sa mga listeners na itong dira sa Valladolid, kumusta lang ilabi na sa Bebs Mango Stand? Na, salamat gid, Inday Chinisulgon, good afternoon. Kag sa Siningabahin, standby na para sa itong sulat sa Sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, agato na letter sender karon nga hapon. Yes, si Susan. Si Susan sang Barangay Granada. Yes. Si Susan sang Granada nagpadala sang iya man problema, no? Sa iya problema nga siling niya do ginatabog na sila sa ila ginaistaran. Di problema, pero pamatian nato ng kaundan sang iya mensahe sa This Is My Life. Dear Tita Wilma, ako gali si Susan, taga Barangay Granada, diri sa Bacolod. May bana ako, kag madugay na kami nga naga-estar sa balay sang akon ugangay. Halin sang napatay ang duha ka tigulang, wala na ginauntatan sang bayaw ko ang akon bana, nga pahalinon kami sa nabilin nga balay sang ila mga ginikanan. Amo lang inang ginsuguran, Tita Wilma, sang akon problema subong. Pero minagaaway na tungod sa balay ang mag-utod. Ginhambalan ko ang mister ko nga hindi niya pagsapakon ang iya utod nga babayi. Amuning sitwasyon, Tita Wilma, kay gusto sang iya utod nga babayi nga pahalinon kami sa kwarto nga ginaestaran namon kay paarkilahan ko niya. Kunten awon nagahatagani kami sang kwarta bilang bulig man sa ila. Kami man ang nagabayad sang kuryente kag tubig. Pero ang gusto gid sang iya manghod nga paarkilahan kay gamay lang kuno ang nahatag namon sa ila. Kunten awon kun nga diri kami nagastay sa ila para man makakinot kami, Tita Wilma, kag desisyon ina sang ila ginikanan man sang una. Magapasalamat man gani ako tungod bisan paano
Makakinot man ako. Kay magluwas sang kamalahalon sang balaklon subong, mahal man ang magpang-arkilas sang balay. Kanugon Tita Wilma sang 5,000 ka pesos nga ibayad namon sa arkila. Imbis nga madugang ko pa sa galastuhon sa adlaw-adlaw. Ginatanaw ko daan nga ma-face-to-face na naman ang mga klase sa school, lapit naman ang enrollment, kag duha ang akon mga kabataan nga ara sa college, kag duha ang senior high school. Subong wala man ako trabaho, ang sweldo gid lamang ni mister ko amo ang ginabudget kag ginapaigo ko. Hindi ko kabalo, Tita Wilma, kung paano ko paiguon ang budget namon. In kaso nga magsaylo kami sa lain nga ilistaran. Problema gid ina nga dako sa akon. Problemahon ang pang down payment kag advance payment kun matabo gid man. Ano pa samtang nagapamati ako, nagsulod sa akong pensar nga guro maayo isulat ko ini kay Tita Wilma kag ipadala ko sa iya messenger. Tita Ari lang ako nagapamati. Salamat gid kag maayong hapon. Susan sang Barangay Granada. Okay, sa imo dira Susan, una-una sa tanan, maayong hapon kag madamo gid nga salamat sa imo diri ginpadala sa This Is My Life. Ilabi na sa problema nga ginapangatubang mo subong. Kabudlay no, kabudlay magpaayon, kabudlay maglumon amo nang nasiling naton. Pero galing sa inyo sitwasyon since nga diragi kamo yan nag-estar, na diragi ka mo nag-estar sa balay sa mga ugangan mo, tidua man lang sila gali ka mag-utod, no? Kag siguro dako-dako man ang balay kay tipinsaron isa ka kwarto ara man ganing kabataan ninyo, di bala? Dako-dako ang balay kag makabuli gid man, no? Especially sa sitwasyon sang imo sini bana nga siya lang isa ang nagapangita. Kabudlay gid man ilabi na sa karon nga panahon. Kabudlay maghagay og tas sang tago, kabudlay ma-stress, ha? Ay, kabudlay giton. Ilabi na kon problema sang ilistaran nga in kaso por kaso nga maghalin gid man kamo, ay ho, mangdaang-daang gid pasala-sala kun diin kamo mapasilong tuod ina Inday Susan. Kung hungdon gid man istoryahan na hindi dapat kabalakaan, pagamuyuan na. Kaya nga ang aton mga problema nga ma-encounter adlaw-adlaw, may mga pamaagi na nga makakita kita sang solusyon para nga mahagan-hagan pagkadto sa kasulbaran. Hindi bala? Isa sa mga masuwestyon neton sa imo istoryaha na mag-sakon para sa akon sigurong ba na mo mabuot gid nimo ang klase sang tawo mo na istoryaha si mister na istorya si mister nga pungkuan nila sang iya utod nga babaye ang problema na istoryahon kag kun pwede pa nga bayon nga hindi anay kamo pagpahalinon dira na dira lang anay kamo kag planuhan ninyo ni mister kung paano kamo makakita sang inyo sa layluhan o kung sang inyo naged ilistaran nga inyo get. No? Di kung medyo kung magpakatig-a, halimbawa, kalaway galing, no? Namang pamilya, bala, makadtos, paagi sa legal, mga muna, no? Pero kung daw, ano yung imo, why mo binahambal kung ano nga klase ang imo bayaw mo? Ang bayaw mo mahilig sa pabati-bati or mahilig sa prangka nga istorya o kung inang magahod kag
daw inang mabalaan mo ya conflict nga klase sang babae, di bala? Kung daw gusto ya permiga mo, nan budlay na ya ideal. Kagkabudlay sina paayunan. Pero sa subong pa lang, kinahanglan, paubos-ubos gamay. Paumod-umod jutay. Kag kakabudlay nga subong mabuhi or mabulag ka mo sa ila, magwa ka mo sa sina nga puluyan, kay pinsaron mo may duha ka college student, may ara ka pa senior high, ay kabudlay-budlay sina nga istorya, kag kabudlay-budlay kid nga problema. Na? So, sa sulito ni Tita Wilma, hambala si Mister, mga baylang anay sa iya utod. Taga ilang anay konsiderasyon. Naton maabot gid ang tiyempo nga maninguha gid kami nga makakita kami sang amon sini sa layluhan o bisan tuod nga naghambal na na naghambal na tong ginikanan nga dira kamo magululupod kamo dira, pero galing hindi gina malikawan nga may matuhaw gina nga problema sa palaabuton. Subong pangabay lang wala sang malain sa mga tao nga nagapaubos kag nagapaumod na himuon talang ina na kag kun daw hindi ginami pwede man si Mister mo makadangop sa Barangay Granada, di ba lang may barangay hall ang Barangay Granada, may ara dira lupon nga pwede man ninyo madangpan sang inyo problema nga makakahatag sa inyo counsel, di ba? Nga malugpayan kag mapaintyendi man ang imo sinibayaw, nahanungod sa inyo sini ginaestaran para bala mangin klaro man, na? Mangin klaro ang sitwasyon. Sabahin sang bana mo kag sabahin sang imo sinibayaw nga babayi. Kay kun lantawon indi lang siya ang may kinamatarong sa amo nga balay. Duha lang sila ka mag-utod. Na? Kung may matarong siya, kay iya inasang ila ginikanan, pareho sila nga may tagsa-tagsa nga pangabuhi. So, kung may matarong siya sa sina nga balay, may matarong man ang bana mo. Di ba la? Ambot silingon, hindi lang siyang bata sang ginikanan nila mo, kundi duha sila sang bana mo. Masiling bala kita nga kung pwede ta pa man lang mapaagi sa demokrasya ang problema, ang solusyon sa problema, nga hindi naton paghimuon. Hindi na kita magpaagi pa sa gagamo kay kabudlay kung maggamo no? Ay hoo, kung pwede pa lang makasiling ka bala sa imo bayaw nga babae nga inday or nini man mo, hindi ka man magtama kadalok or hindi ka man magtama gid ka sakon, jutay lang nga konsiderasyon galing kay kun amo ina nga mga tinaga ang ihambal mo, for sure ma-react ang imo sister-in-law or ang imo bayaw kontrahon niya gid ikaw, no? Kung sa sina nga bagay, kung hindi kaya sang powers mo nga mag-istorya or magmuno sina sa iya, wala sang the most powerful nga makapatandog, makapahumok sang iya balatyagon kag makapasanag sa iya paminsaron kundi ang pagpangamuyo. Inday susan, hindi bala? Nami tani kay duha lang sila kabag-utod, nami ang ila relasyon kay wala nang ila ginikanan. Maayo galing bala sa tutuod lang ang mga ginikanan na sigwe lang ko gamay, na sa tutuod lang ang mga ginikanan halos na gusto nila tipunon ang kabataan nila. Kung pwede lang nga kung lapad-lapad ang solar dira ang areas ang ginaistaran nga balay kag ila duta. Gusto nila dira si Nunoy, dira si Nini, dira si Inday, dira si Tuto para makita takamutanan, makita ko ang inyo pagpangabuhi. Amo na mga ginikanan sang una, amo na bala masiling ka nga pero may ara na siling ay mas mayo gani nga layo ay. Ka magtinipon-tipon lang kay nagahidlawanay kay kun adlaw-adlaw nagakita ay ang tanan nga diferensya makitaan may ara pa kung kaisa nagatuhaw nga kahisa kundi kagamo dugangan pa sang mga in-laws man kung kaisa maayo lang kun maayo nga mga in-laws pero kun hindi gani sulsulan ang asawa, sulsulan ang bana, nandira kung kaisa nagakatabo ang problema sa tunga sang mag-ululutod. Nami bilang suportahanay lang, no? Nami gid yung suportahanay kag magbinuligay, malipayon ang bugos nga pamilya. Na pati ng extended family. Hindi bala amo malang
ang dapatan ni himuon. Kaya kung lang taon na to, no, sa mo nga mga senaryo, wala ka mo nag-isahan nun. Kadamo sa mga mag-ululutod, no? Kadamo sa magpamilya nga halos uluanggid ang sitwasyon sa sulod sang pamilya, sa tunga sang mag-ululutod, sa tunga sang magkapamilya. Do halos, no? Ara gid kiti halos man gid subong nagalumon, nagasalig sa ginikanan, kapin pa ang mga nagapangabuhi sini mga ulihing tubo naton, kakabudlay man pa intindiyon, may ara iya nga mga responsable kag nagaplano gid sang maayo. Pero may ara gid nga, may balay, pwede kami day kay mama kag kay papa, okay lang, dira lang kami, way pa problema, di bala? Pero way bala ginalantaw ang palaabuton, nga wala ka, hindi lang ikaw ang isa, hindi lang ikaw isa nga bata nila, may ara pa nga iban. Nga dapat kinahanglan sa pagpangabuhi preparahan, di ba la? Kinahanglan sa pagpangabuhi preparahan kay mas nami nga may ara kamo ya kaugalingon ninyo. Kay makagawi kamo sang inyo gusto, mahimo ninyo ang gusto ninyo para sa inyo panimalay, makadesisyon kamo kung ano ang para gid sa inyo pagpangabuhi. Kung masiling kamo ya sudaan nyo, period kag kama lang. Okay, wala sa may masaway. Kung anong oras ka mo mabangon, kag kung anong oras ka mo magawi, okay lang kay ti inyo ginharian. Pero syempre, kung ara ka mo nagapasilong sa bubong, sang ginikanan or sang utod ninyo, amo na kinahanglan nyo gid mag-adjust. Kinahanglan gid ang paayon. Kinahanglan mag-adjust, tun-an gid ang mabudlay para sa imo, para may harmoniya ang pagpangabuhi. Amo na sa nasiling ko sa mga bag-o nga nagapangabuhi, nga baw, kung may posibilidad pa man lang nga makapasad kamo sa inyo, nga kamo lang gid ang magawi, himuan ninyo kay kabudlay sang paglumon. Kung maglumon ang tanan, ay oo mga anak. Sa primero, okay lang na. Hindi gina mag-last man. Isa ka tuig, duwa ka tuig, pero magtuhaw gid ang problema sa ulihi. Amo nang mas nami ngayon yung kinabudlay. Makabatsyag ka mo ba lang nga, ay wala na tagali asin karon kung magluto. Tapos sa gabi, ay wala na tagali bugas nga tilig angon. Kanami, i-enjoy ang kabudlayan sa pagpangabuhi. Kay nga adira ka mo nagatubo. Inday susan sa tuod lang, no? Kanami mga buhi nga inang ginabudget mo, bisan ginakulang pero tunga-tunga mo para lang mag-igo sa inyo sa sulod sa isa ka semana or sa sulod sa isa ka kinsinal. Kanami ba tiyagon, pero masiling ka no kabudlay na gyud. Pero kanami pagkatapos sina. Kay gina-challenge ka mo, na? Gina-challenge ka kung paano mo himuon nga mangin maayo ang tanan, ginahangkat ang imo abilidad sa inyo pagpangabuhi. Ay kanami ba tiyagon pagkatapos kay nga amamat-amat mo organize ang inyong adlaw-adlaw nga routine sa sulod sang panimalay. Tuod na patihalang ko na galing sa imo subong dalagko ng kabataan, kabudlay gid. Kabudlay sang senaryo, kabudlay sang sitwasyon. Ay ho, kag ara na lang sa imo. Kinanglan lang gid hugot ka sa pagpangamuyo nga tagaan sa maay nga balitsagon ang imong bayaw nga babayi, tapos lugpayan mo man ang bana mo nga siya ang magpangabay sa iya siniuton nga babayi nga dugang pangapasan siya kag pahanunot. Total college ng duha ka bata, lapit na lang makatapos, makabuling na ina sila sa duha ka senior high in case nga mag-college naman, di ba la? Hindi na mabugat kag makabuligay man kamo sang inyo kabataan sa pag-amat-amat pasad sang inyo kaugalingon nga bisan jutay or magamay lamang nga puluyan nga para kag matawagid ninyo nga amon gid ini iya na. So, sa sina siguro makasiling si Tita Wilma na handom ko gid kag ipangamuyo kumain nga magaayuhan kamo makatapos ang kabataan kag makapasad man kamo sang inyo kaugalingon nga puloy-an kag kaugalingon gid ninyo nga pagpangabuhi sa labing madali nga panahon. Paamo kay na paano magbandali panahon gani Tita Wilma kami ginagastuhan? Hindi. Amo na siling bala nila nga kontinguhaan, masiling ka nga problema, kabudlay gid solusyonan. Pero kung tinguhaan, makakita sang solusyon, mahimo. Kung maghulag,
aksyonan mo ang problema, makakita ikaw sang solusyon na suportahan na ilang kamo sang imo ba na updan ninyong inyo kabataan, wala imposible sa tanan. Ara lang gid si Lord para sa inyo, para sa atong tanan. Okay, sa liwat Inday Susan, madamo gid nga salamat. So sa iba naton dire nga mga kauturan nga nagaupod sa aton sa sininga hapon, ilabi na kay Belmont Dia Brillantes nga nagaupod sa aton online. Yes, salamat gid na. Kung kamo dira mga palangga naton nga mga tagpalamati, may mga istorya kamo sa inyo kabuhi nga hindi naman ninyo malipatan o kung sitwasyon ninyo sa kabuhi nga para magmagan lang, no? Kung hindi man naton mahatagan solusyon, bisan paan magmulumagan ka makahatag sa inyo, kasanagan, nga sa diin, makabalay man kamo sang maay nga solusyon sa inyo ginaangkon nga problema, na? Mga sitwasyon nga sa diin, makahatag man leksyon, makahatag man inspirasyon sa iba naton nga mga palangga nga mga tagpalamati. Pwede ninyo masulat kag ipadala diri sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Pwede na kamo di kasaka sa Action Radio, di ba la? Pwede nyo man ma-drop by. If not, pwede man, kung may Facebook account kamo, pwede gid na. Pwede gid ninyo pangitaon ang atong sini Facebook page Action Wilma Sugaton. Pwede nyo da may send message. I-click nyo lang kag dira nyo i-type send sa akon. Ako lang man na makabasa kay mabaton ko na sa messenger ko. Ay kung hindi gani sa akon personal account man, Wilma Antupina Sugaton. Asa nag-message gani diri sa aton sa text hotline Tito We, ining wala kuya Facebook kay nga akong cellphone na amo lang ni pindot-pindot lang paano ko kapadalaman. Isiling ko isulat mo na lang sa papel. Isulat mo na lang sa papel kag kung pwede ti mapadala mo paagi sa koreo, pwede man dibla sa post office kung layo ka mo diri sa Bacolod, pwede nyo na mapadala diri, no? Ti kung dabulubad lang kay budlay diri sa text hotline kay basi pag-send mo bala hindi ko ma-open kag hindi ko makita na kag kung ma-send mo during iban nga mga programa ti hindi gina ni Tito We makitaan kay pagkatapos na ginaano na mo natinluan na ang atong text hotline for the next program na kabay pa na. Okay, pilanay ka mga mensahe. Siling ni 4538 labangid na nga problema ang tapik kapin pa kung may batasan nga sakon. Much better na lang magdistansya na lang para sa kalinong sing pangabuhi. Yes, opinion ina ni 4538. May damo gid nga salamat sa imo. Bao. Good PM to we. Sa sender, hambala ang bana mo nga magpaubos lang kag hambala nila nga duwas ang matawhay. Kag sa tuod lang, may diberman ang bana mo kay kumun ina sang magulutod. Pwede na mapabarangay para maitagan ang bayaw mo. Pray kay God. Vmar ni sang La Carlota Tito We. Yes, my point kay gida Vmar 1780. Sakto gina siya. Galing ko na ako man balakon masulbar malang sa tuba sa babaw sang lamesa, hindi ta napagpalabuton pa, no? Kay nga akong papalabuton ta pagidid to, madugang na maaway pa, no? Pero kung kinahanglan gid nga hindi himuon naton. Siling naman is 6609. Good afternoon tawe sa sender. Ang ma-advise ko, palanublion ang balay, gani may rason kamo mag-estar dira. Si Inday Lani, si Lani ni thanks gid sa pagbasa ta 6609, Ma'am Lani Herumiano, nasa Hibuan Kapi, salamat gid ba? Salamat gid ma'am. Kamusta lang dira kag maayong hapon, ha? Hatawe. Sa sender, ma-advise ko, yes, danay na, ginikinasira ko bimo. Mayong hapon tawe, tama, gid imo advice. Kung hindi madala sa pag-istoryanay dalon sa barangay, para klaro, buligay na lang tani. Kasuwa pa, sakit ba? Nga klase sang utod. From JL sang Kawayan, 8253, madamo gid nga salamat. Daywe, mayong hapon, gapamati gid kami di subong sang imo programa. Wilson Polka sang Barangay Bulad, Isabela, Negros Occidental. Ay fiesta di gali tawe sa banwasang Isabela,
Buwas ang highlight. Bao, 0373 highlight kuno sang kafiestahan buwas sa Isabela. Ay di kanami lang, no? So, makabay patagaan maayo nga panahon ang inyo kafiestahan dira. Siling ni Sir Rufino Era Gabino sa akon panimalay, 3 ka pamilya ang nag-estar. Pero may tagsa-tagsa ka kwarto, pero pero divided, no, sa balayran sa kuryente, sa tubig kag wifi. Oo, iplastar lang ang tanan para klaro, di ba? Pwede kinaiya. Hambal naman ni Ma'am Marjorie Ward. Letter sender, first pangamuyo gid no? Pangamuyo gid ina nga problema niyo. Kaga para may peace of mind na maayo gid nga magpangita kamo sang inyo kaugalingon bisan magrenta lang anay. When time comes nga magka-move out kamo sa balay sang parents niyo kag para man nga makahibalo kamo nga mag-independent kag para makapundar man kamo sa inyo pangabuhi. Bisan simple lang, I'm sure God will guide you and take care of your family. It's nice to have your own freedom. Amawan gani hambal ko, ma'am, pero tisubong daw may bulubudlay sa ila kami mga college students sila. Okay, so planuhon gina nila nga duwa ni Misteria. Ma'am Marjorie, thank you, Gid. Sir Martin Aliling, good afternoon and thank you, Gid. Na? Relax lang, anay. Dira, anay kami nasiplatan ko di kaina nga isa pa. Na? Okay. Karon na lang. Nabalikan ko lang ina karon. Okay, relax lang kamo dira. Magabalik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Okay. Haha. Ate gaulan gin man kay nagalangoy si Mama na Sinoro. Gaulan. Riches Zerep Sir Nicula. Hello po Tito We. Hi ma'am, good afternoon. Thank you, Gid, na. Kay Martin Aliling, good afternoon. Kay Joshua Christopher Bellas, kamusta lang dira sa inyo? Yes. Kay siling ni Ma'am Ana, on and off ang ulan, dalagko kung magtupa. Yes, ma'am, diri gani sa amon, hindi kayo magpalibak, nagtupa gid siya dahil pagmuno ni Tawe, kay na. May siguro, hindi siguro pagmunuhon ay pamo ka na. Diding Alohamiento, mayong hapon action, Tita Wilma. Yes, salamat gid Ma'am Ana. Thank you, Gid. Okay. Yes, Sir Hil Javier. Mayong hapon dito, stay safe and good health always. Thanks and God bless. Likewise, Sir Hil Javier. Salamat man. Mayong hapon, Tito We, watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Kag maayong hapon. Sa tanan nga batch 78 sang Baita National High School. Kag sa Beronio family. Salamat gid Tito We. Gadaguob pa daw. Siling ni Mama, gadaguob ba? Ma-rain or mainit man? Mo ginama magpanahon. This is my life. Virginia Ortizo, good afternoon. This is my life. Tita Wilma, monitor lang ko dito sa may La Carlota. Wow. Sa La Carlota, good afternoon. Thank you, Gid, Ma'am Virginia Ortizo. Kay cute. Athea Kim Eriman, hello man, Tita We. Thank you. Kag salamat, Gid. Bibalik doon tadi sa biyak. Si Sir Jory ni Pomoseno Araman. Sir Jory, good afternoon, Gid. Thank you, Gid, sa imo. Kay Joshua Christopher, yes, Dana Ina. Thank you, Gid, Sir Josh. Kag, kay Tony, yes, Antonio Beronio, kay, yes, thank you, Gid. Sir Jeril Gadudo, salamat gid sa imo, Sir Jeril. Salamat na lang sa imo. Si Ray Flores Barrioga, salamat man. Kay Anthony Louis Habagat, Sir, salamat gid sa imo. Okay, enough lang na anay, ha? Karon naman pag may time. Thank you, Gid.
Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangyubahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyar na tayo, Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga Si Tita Wilma, ano na ganito, ma-horoscope na kita sa karon nga hapon. Bantaying inyo tag sa ka-zodiac sign. Daw biyernes na biyernes, gid. Syempre, thank God it's Friday. And again, petsa 22,
sa bulan sang Abril. Tuig 2022 man. Okay. Unawin na ito ng zodiac sign nga Taurus. Ang mga Taurus, amo ining mga natao iya Abril 20, tubtub Mayo 20. Mga Taurus o mga Taurian, kinanglan bangin alerto kamo sa inyo dira palibot na kung ara kamo sa gwa sang inyo balay, kinahanglan alert pa mo kay na kinahanglan alerto lang. Kinahanglan lubos gid nga paghalong kay nga may posibilidad nga madulaan ikaw sang gamit. Butang mo gid permi sa pensar mo ang mga importante nga bagay para hindi mo malipatan o kung hindi madula sa imo. Ha? Taurus, masuwati nga mga numero 4, 9, 13, kag 28. White is your lucky color. Ang mga Gemini naman. Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. May may negosyo ka? Okay. Mga Gemini, ang gamay nga problema sa negosyo mo o kung gamay man nga problema sa trabaho mo, kung pabayaan mo lang, posible, no? May posibilidad nga madula ina sa imo nga daw aso. Kinahanglan mangin mahinalungon ikaw. 4-18, 29, kag 38 ang mga masuwati mo nga numero. Sapphire blue is your lucky color. Yes, mga Cancer naman. Mga Cancer, na tao Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Mo nami pagsiklawas subong sang mga Cancerian. Nami pagyed kun padayunon mo ang pagdisiplina sa kaugalingon mo na parang full of energy ikaw. Hindi ka magpaka-stress sa imo nga horoscope. Ang imo personal nga problema, tandaan lang, may katapat ina nga solusyon. Cancer, masuwati nga mga numero 20, 21, 29, 36, kag 38. Pink is your lucky color. Mga Leo naman, mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22, ay, punggi ang kaugalingon mo, kontrol ang kaugalingon mo, kay nga, subong adlaw Leo, very hot ikaw, kung love ang paghahambalan. Mas makapayo sa imo, hindi ka magpadali-dali. Relax. Maswati mo nga mga numero 2, Justin 9, 27, kag 32. Tangerine is your lucky color. Kag sa mga Virgo naman, ang mga Virgo ni tawag gusto 23, tubtob Setyembre 23, ara, posible may ara ka wala gina-expectar nga bisita karon nga adlaw, na mangayo inabulig, pero galing hindi mo masarangan nga ihatag. Isa pa gid, hindi ka basta magsalig. Hindi ka basta-basta magsalig gilayon, Virgo. Justin 9, 21, 31, kag 40 mga maswerte nga numero. Dollar green is your lucky color. Sa mga Libre naman, yes, sa mga Libre, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23, likawan mo nga magpalawakal ka subong nga adlaw, librado si Titawe ka, no? Likawan mo nga magsagay hambal dira, kay basi may ma-encounter ka bali nga katapat mo na o kon may posibilidad nga makasalapo ka sang tao nga dali mag-init ang ulo, gani Libra relax. 21, 23, 24, kag 34 mga maswerte nga numero. Magenta is your lucky color. Relax lang dira. Edilaw, supon man kay Nanay Isabel sa Victorias, mayong hapon. Balik pa si Tita Wilma pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Alamin kung paano sumali sa Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax
Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave dasig sang oras no gapangilay na siya ho. Pero dali lang makalit gid ko sang nabili naton nga mga zodiac sign. Scorpio, sa mga Scorpio anay, ang mga Scorpio Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22.
kung may ginabatyag ka Scorpio, siguraduhon mo nga makapalantaw ka gilayon sa doktor, ha? Likawan mo gid nga mamalhan ikaw sang balhas. Mas 6, 21, 33, kag 35 mga maswerte nga numero, indigo is your lucky color. Ang mga Sagittarius naman, yes, Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. May posibilidad nga makahimo ikaw sang isa ka-importante nga kasugtanan. Kinahanglanon lang gid Sagittarius ang dugang nga paghalong ilabi na gid sa bahin sang negosyo. 4, 10, 34 kag 42 mga maswerte nga numero, jade green is your lucky color. Dalikid lang imponto stress ang acton ay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Tapuson tani, dali gid lang. Di na kita, ara na kita sa Capricorn. Ang mga Capricorn yan, amoy ni mga natao Disyembre 22, tubtub Enero 19. Oy, Capricorn yan, kinahanglan nga magpakabakod ikaw. Magpakabakod ka, kag atuba nga ang kamatuoran. Hindi mo paglikawan ang responsibilidad nga gintugyan sa imo. Atuba nga, kaya mo na. Maswerte mo nga numero, 25, 25, kag 42, Canary yellow is your lucky color. Ang mga Aquarius naman, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Mga Aquarius, kung ano man ang inyo ginahimo, padayon na ina sa pihak sa mga problema nga sa piyak sa mga problema nga nagakatabo. Sige lang, go lang. Ang pagkamahinalungon, tandaan mo, ang pagkamahinalungon may dulot ina nga kapuslanan sa imo sa palaabuton. 14, 26, 37, kag 40, royal blue is your lucky color. Pisces, ang mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Yes, Piscean. Ang pagsulay, temptation, pakigbatuan mo gid ina, tungod nakabahibalugid ang kaugalingon mo nga yes, ginakulang ikaw sa karon sa kwarta, pero hindi ka gid magpatentar. Mabuligan ikaw sang isa mo kaabyan. 3, 4, 31, kag 39, mga maswerte nga numero, emerald green is your lucky color. Katapusan natin ng zodiac sign Aries, ang mga Aries naman, Marso 21, tubtub Hunyo 21, Marso 21, tubtub Abril 19. Aries, kung pwede palang maglingaw-lingaw kahimua, kaya mo ginapangayo sang lawas mo subong, kinanglan nga mag-relax ikaw, maglingaw-lingaw ikaw. Ang mga malain nga bisyo mo, or kung may bisyo kaginman nga hindi maayo, pakigbatu'i ina. Pakigbatu'i ina kung hindi ka gusto nga pag makaangkon ka problema sa kwarta. Maswerte nga mga numero 6, 8, 10, kag 14. Shocking pink is your lucky color. Yes, nabadian nato na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope para karon nga adlaw. So thank God it's Friday, Abril 22, 2022. Ang ito naman Bible verse of the day nga bilin sa inyo halin sa Luke chapter 19 verse 10. For the Son of Man
came to seek and to save the lost. I can't say goodbye. Was na naman, so standby sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. May damogin nga salamat sa inyo mga kaaksyon. Diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!